ang pagtuon subong ini semanal nga pag-review kag aton pagtuon sa aton nga leksyon sa sining semana Agosto 5 hasta Agosto 11 kag aton ini pagadalon balunon sa aton mga iglesia sa panahon sang Sabbath School sa aton nga pagtuon sa leksyon sa Agosto 12. Ini ginadala sa inyo mga kauturan sang Media Ministry Department sang Central Philippine Adventist College Church. Nga si diin si Pastor J.C. Aragon ang aton nga chairman kag ginupdan sang aton mga maukod nga mga katawhan si Engineer Frederick Linatan, si Sir Ayan Banjola, si Sir LB Ray Tapaya, kag ang aton duwa ka mga student assistant si Ruel Largado kag si Rodel Vargas. Kagabay pag mga kauturan nga Ginoo magaupod sa aton. Ako si Pastor Luisito Tomado. Kag ang akon kaupod subong salamat kay nagbalik naman si Pastor Jopon Galanza ang aton nga Sabbath School, Personal Ministry, ASI, ESI, Adventist Community Services kag IEL NDR nga director mga kauturan sang aton nga Negros Occidental Conference. Pastor, welcome sa aton nga pagtuon subong. Damo nga salamat Pastor sa pagdayon nga pagpakig-upod naton sa Media Ministry sa Central Philippine Adventist College. Mga kauturan maayong adlaw sa inyong tanan nga kag malipayon nga pagpamati kag pagtan-aw sa aton nga programa ang pagtuon karon. Para ginini Pastor sa aton mga Ilonggo nga mga kauturan bisan pang mga Cebuano nga naka-insindi Ilonggo naga-enjoy pangalipay sa pag ilang nga pagsunod-sunod sini nga programa. Para kita mga kauturan sa may Facebook, ang aton address 70 Adventist Church CPAC, ara na mga kauturan ng Facebook. Sa aton nga YouTube, ara man na siya nga CPAC is the Church. Na ara na sa YouTube mga kauturan kagabay pa nga inyo i-subscribe agud to nga every time nga ara na magwa hindi na kamo magpangita magwa na lang na sa inyo mga cellphone kag sa inyo nga mga computer kag sa inyo mga laptop. Okay? Mga kauturan aton na padino na aton nga pagtuon Pastor aton anay doko ang aton mga ulo. Sa sining nga tiyon kami naman nagapasalamat sa imo Ginoo nga imo kami tagaan sang ihibalo updan nimo kami ipadala imo balaan nga espiritu nga mga dihon sa tagsa-tagsa sa amon agud nga ang amon pagtuon subong may dako gid nga kahulugan sa amon kabuhi Kristohanon kag sa amon nga pag-alagad sa imo kag sa amon nga pagsimba sa matag adlaw nga nagpahuway ini tanan amon ginatugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Ang aton nga sadsaran nga teksto mga kauturan makita sa may Galacia 3, versikulo 22. Akon pagabasahon, apang gintakpan sang kasulatan ang tanan nga butang sa idalom sang sala. Agod nga ang saad pinaagi sa pagtuo sa kay Hesukristo mahatag sa mga nagatuo. Pastor, amo na siya ang aton sadsaran nga teksto. Mga utod ang aton nga leksyon karon Pastor ang relasyon sang pagtuo kag kasuguan. Okay. May gamay nga kaangtanan sa nagligad nga semana. Ang aton sang semana ay nagligad kasuguan kag ang saad. Okay. Yeah, sa karon niya kasuguan kag ang pagtuo. Kag amo gini Pastor ang grabe ka controversial nga topiko. Nga ang aton mga kauturan grabe gini ang ila pagdefendi sa mga naga-akusar, nagalango-lango sa mga Adventista ng nagatuman sa kasuguan para lang nga maluwas. Ginakadlawan kita nila kay siling nila si Pablo naghambal nga hindi kita maluwas sa kasuguan ari na kita sa bag-o nga tugon pagtuo lang. It is faith and faith alone. Isa na kabutang nga kinahanglan naton mahangpan tungod kay may mga tawo nga nagahuna-huna
nga nagapati kita sa aton kaugalingon nga mga maayo nga binuhatan agud maluwas. Hindi ina siya amo ang pagtulunan sang iglesia o Kagamog na ang ginakusar sa iban nga mga pagtuluhan reliyon sa aton. Nga nagapati kita nga maluwas kita pinagi sa pagbantay naton sa kasuguan. Mato di na pastor. So aton ina pagatun-an sa Yeah. sining Amo na ang atong topiko, pastor, karon nga semana. Kag salamat, pastor, nga ang Ginoo wala nagbiya sa aton nga wala kita sang mapa. That's why ang atong eleksyon road to faith, ang aton nga dalan pakadto sa pagtuo. Yeah. So, ang pamangkot ni pastor, wala na bala ang kasuguan kay mayara nga pagtuo. So, this is the core sa aton nga leksyon sa sining nga semana. Ang dalan naton pakadto sa pagtuo. Okay. Kadto kita, pastor, sa aton nga Sunday nga leksyon. Ang kasuguan kag ang saad. Pastor, kita magyapon ta nagligad nga semana aton to ginhambalan nga ang relasyon sang saad kag sang pagtuo. Nakibalo kita nga the same giver of the covenant kag amo man ang naghatag sang kasuguan. So, hindi sila makakontradict sa isa kag isa. Kag hindi na sila pwede man magbulag tungod kay ang covenant kinahanglan pagasundan ini sang pagkamatutom sang nagapakigbahin sa kasugtanan. Kag sa naligang semana, pastor, aton gin-emphasize nga ang kasuguan nagabulig. Para nga ang saad ma-fulfill, mahimo. So, gintagaan kita kay sa aton nga leksyon, pastor, karon mabalaan ta nga daw medyo bata pa ta. Sa wala pa si Kristo, daw mga minors kita, daw mga piyasot kita nga mga tawo in the eyes of God, that kinahanglan kita sang reminders all of the time. Kinahanglan kita tudluan amo ni mata kasaga, manot brush ka, maligo ka, so forth and on. So ang kasuguan do amo na ang ginahimo iya. Sa wala pa si Kristo. So, ang mga katawhan, labi ng Israelinon, are totally dependent upon the law. Nga amo ang ila ginahuna, nga kung ila na buhaton, batunon sila sa Ginoo. Ang ila kahimtang sa to, pastor, bago pa sila ginagwa sa Ehipto. So, wala pa sila kabalo kung ano ang ila himuon. Samtang sila nagapreparar pa kadto sa duta sa saad. Kung kaisa ka, ngay sa ginhambal ni mo kagaina nga daw bata, nga ang kabataan damo kay ihambal sa iya hindi ni pero sa dira nga ang bata makaangkon na sang kaugalingon nga kaalam kabalo na siya maghimo sa kun anong maayo nga butang hindi na siya dapat tudluan hindi na kanami mga kauturan sina nga punto. So amo na ang aton nga Sunday nga leksyon sa Domingo, ang relasyon sang saad kag sang kasuguan. Ara ang saad wala na dula ang kasuguan, it is because of the promise. Kag wala man nadula ang promise because of the law. They support each other. They cooperate with each other. Yeah. Until the right time comes. Kag amo na ang pagkatao ni Kristo sa nga nahimo siya Jesus nga aton mananabang. Okay, aton man na dumduman sa nagligad, pastor, ang kasuguan hindi siya madula samtang nagaabot ang saad tungod kay ang kasuguan everlasting siya. Yes. Kanami sang punto, pastor, nga hindi ko malipat sa imo nga ginambal sang ligad nga semana nga ang kasuguan refleka sang karakter sang Ginoo, batasan sang Ginoo. Sense ang Ginoo wala sing sinugdanan, the same sa kasuguan, wala sinugdanan kag wala sing katapusan. So hindi kita makasiling nga wala na ang sugo, especially the 10 commandments. Kay it was written by the finger of God dito sa may Sinai. That's why sila ni Kristo, I come not to destroy or to take away the law. That is referring to the 10 commandments. Kuni mo gani na siya padayonon ba sa pastor ang ginhambal ni Ginoong Hesus dira ang bisan sino nga mag tudlo nga lapason ang pinakagamay sini nga kasuguan. Kabigon siya nga labing kubo sa ginarian sa langit, pero ang bisan sino nga magtuman sang kasuguan kabigon siya nga dako sa ginarian sa langit. So importante pa siya gihapon bisan hasta sa aton panahon karon. So ang kasuguan mga kauturan nato ni balaan nga amo siya ang nagaupod-upod sa aton. Agod nga ma-fulfill ang saad sang Ginoo
nga amo ang paghimo sa aton nga bilang pinasahi nga katawan. Okay. Oo, kingdom of prest sa iyang saad sa mga Israelinon kag mga harianon nga mga kaliwatan. Actually, Pastor, I like that point nga gin-drive nimo nga mga kaanakan, mga katawhan sa Dios. Kay kung ginkabig nimo ka nga tawo ka sang Dios, imo man kabigon ang kasuguan sa ing Ginoo nga importante para sa imo kag hindi siya dapat madula. Oo. Kay iya na sa bahin na sang Ginoo ang kasuguan, iya na iya karakter. Oo. Okay, kadto kita sa Monday kauturan ka nami, pastor ng galing kayong panahon taway gid ya. Amo nang siling under the law kita sa panahon na. Oo. Okay. Under the law, keep under the law, gintipigan kita sa dalom sang kasuguan. Ano ang buot silingon sini pastor? Ang ginhambal ina ni San Pablo sa Galacia kapitulo 3 versikulo 23 dito sa mga Hudiyo nga may membro sa iglesia sa Galacia nga sang una nga panahon sang wala pa si Ginoong Hesus gintipigan sila dira sa kasuguan. Buot silingon gintudluan sila agud nga ang ilang nga kabuhi mangin maaman sa panahon nga mag-abot na si Ginoong Hesus. So they are being kept o kung gintipigan dira sila sa kasuguan pero pag abot na ni Ginoong Hesus ang masubo nga bahin pastor kay wala nila mapreparar ang ila kaugalingon. Kag amo lang gyapon ang ginahimo nila. Wala nila gintuuhan sa Ginoong Hesus. Oh, you see mga kauturan, ang term keep under the law is that ang mga requirements pastor sang kasuguan amo nang ila ginabantayan. Okay. Nga pila lang katikang ang ila buhaton sa adlaw ng pahuway. Kay kung sobra na sala na. Hindi gani sila magdala panyo sa adlaw ng pahuway. Kung makadala sila sayop na na. Huwag sila pustiso sa adlaw ng pahuway. Those are requirements of the law. Nga dapat nila buhaton. Yeah, pareho pastor sa mga wala ko gasiling nga Katoliko hindi maayo ha. Pero you see pastor inablang rosarito na pila na ka Ave Maria ang kada lugas ng rosarito. 53. Oo, na kung hindi mo na makuha ng isa, balik ka naman sa uno. Kaya you have to keep all. So, amo na ang requirements. Na sa Muslim naman, magpangamuyo ka 5 ka bisis sa isa kadlaw. Kung 4 lang, hindi pwede. Hindi dawaton sa Ginoo. Those are the requirements of the law that each of us has to keep. Ti amo na siling ni Pablo, amo na salamat kitang ari kita kay Kristo kay we will not worry kung 4 lang na pangamuyo ta. We will not worry kung 49 lang ka mga lugas ng rosarito ang na Ave Maria ta. Oo. Because Christ is there to save us. Yeah, insakto na sa pastor kay sa emphasis ang aton nga lesson diri ang hunahuna sa mga tawo nga iban ang ang under the law nagapaintindi siya nga kun ara ka idalom sang kasuguan gintuman nimo ang kasuguan para nga ang imo kabuhi mangin makasiguro ka sang kaluwasan. Pero hindi na siya amo ang tinutuyo sang pulong nga under the law. Kag isa pa nga ginhambal niya diri nga kung ikaw makalapas ang kasuguan daw ara ka na gid sa kondenasyon daw ato ka na sa sulod sang presuhan ni bantayan ka na hindi ka na pwede ka guwada kinahanglan ka na lang silutan hulat sa kamatayon. Kag isa pa gid pastor ka importante nga punto ang keep under the law. Nga ang sulugoon pastor. Wala mahimo ya. Bisan budlay pa buhaton sang sulugoon kun sugoon sang amo. Na bisan wala kaber pa sa konsensya masiling ang amo tuwad ang sulugoon niya tuwad gina. Slave. Kay ti kun hindi siya either patyon siya or pinahan siya sang iyang amo. Amo man na ang kahimtang. Nga whether we like it or not, we have to obey. We have to do this. We have to go to the priest and offer a sin offering. Yeah. Kung nakasala kita, we have to bring binlod sang bugas. Para sa mga sa halad makuha kita pating. Yeah. Whether we like it or not, we are slaves to keeping the law. Amo ni siyang keep under the law. We don't have freedom, but we have to do this. That's why aga pa manimalay na kita. That's why pastor, salamat kung Adventista kita may panimalay. But let us not make panimalay as a burden. Kaya kung aga pa nanay panimalay naman tabaw kakapoy. If that is our feeling, we are under the law.
Nga nagpanimalay lang kita because it is required of us. Kung kisa gawuri kita kay Oo. wala nata naka-worship basi kung hindi nata Yun na. dawaton Dawaton sa Ginoo. So hindi ina siya amo ang tinutuyo sa Yeah. nga mga butang kundi nga ginahimo nato na tungod sang kalipay naton kay ara na kita sa kay Ginoong Hesus. Yes. Muna bala pastor, if we have still the feeling nga masiling abaw Sabado naman, wait naman tini yung mga di naman tesni pangalipay mo. If that is our feeling, we are sang sa ang atong leksyon nagsiling, we are keep under the law. That's why kanami kita niya nga kun Sabado siling thank you. Yeah. Yes, Oo. Sabado na. So we are not under the law, but it is already the outward show of your relationship sa Ginoo kag ang imo pagpasalamat Totoo. sa Ginoo. Sa Tuesday mga kauturang eleksyon, the law as our God, ang kasuguan amo ang aton manugbantay. Yeah. Ang ano ni pastor ang ihimplo sa manugbantay, the metaphor or the analogy of the law as our guard. Sa isa ka pulong ginhambal ang guard o kon ang manugbantay nga amo ang nagahimo sa aton o nagahatag sa aton sing kasiguruhan nga malikaw kita sa mga katalagman. May isa ka panahon sa una pastor nga ang amon iyang sa eskwelahan butang siya sang kudal dito sa likod nga ang mga estudyante hindi gusto sinang kudal so ginkuha na nila igo na talupangdan nga kudal gali na siya para nga ang estudyante hindi dito mahulog so sang ginkuha to nga kudal ang estudyante nagkalahulog dito so ang kasuguan nangin kudal ina siya agud nga ang tao malikaw siya sa katalagman. Yeah. Kag isa pagid mga utod ka analogy sang gwardiya. Makadto kita sa dragko nga mga mall pastor sa mga bangko. May ara nga mga gwardiya. Ina nga gwardiya nagahatag protection sa aton. Nagahatag man protection sa bangko. Why ta kay balo protection sa mall, sa store, kag sa aton man nga manugbakal nga mga kliyente. Pero pastor, kung ang tanan lang tani law abiding, ang gwardiya hindi na kinahanglan. Galing kay ti tama karibatal sa mga tao. Kinahanglan gid gwardiya. Kay kung wala lang tani sa mga samong-samong nga mga tao. Oo. Nga nagapang distort sang kwarta kag sa mga gapang hold up, wala na tani kinahanglan ng gwardiya mo. Amo man na ang sa panahon ni Moses. Si Moses nagsiling baw kung hindi lang kamo batinggilan, hindi na ni kinahanglan nga kasuguan yatag sa inyo. Atuod na. Yes. So that's why amo na nga gintagaan kamo kasuguan in order to protect you. Kay kung hindi kamo protektahan, dagdagid kamo. Yes. So the guard is not necessary. But since people does not obey, kag ang kuan ni Moses nga gusto gini Moses nga malangit ginantanan, maluwas ginantanan. That's why ginbutang ya ina nga mga kasuguan to protect us. Ano ay hanang kalimtang sang kalibutan kun ang kasuguan ginasunod sa tanan nga tao. Yes. Wala siguro kita problema Wala sa mga problema. mauti, wala kita problema sa mga kriminal, mga sayap sa manubransak. mga ISIS o nan. You see, ang atong mga military men, pastor, hindi na kinahanglan tani mo. Kung ang tanan nga mga tao are law abiding, kag ang ilag ang kasuguan ara sa ila duna sa ila kasing-kasing. So that is our lesson sa Tuesday. Sa Wednesday, pastor, the law as our schoolmaster. Ang schoolmaster sa Griego, pastor, paidagogos. Ano ni siya ang kahulugan sang paidagogos? Ang i-term nga gingamit sa paidagogos nga translation sa Griego amo na siyang ginatawag nga disciplinarian o kon tutor o kon guardian. Nagabantay o kon nagadisiplina o kon nagatudlo sa tao. Yeah. Kag sa panahon, pastor, ini sa panahon nga ang mga Israelinon, mga Hudiyo ara sa Romanhon nga pagbulutan. Ang Roman, pastor, may ara silang system. Nga ang ilang mga slaves, mabalaan nila nga mga slaves daw mga bride o kon masaligan, ginakuha nila. Kag ipabantay sa ila kaugalingon nga mga bata. Okay. Na. So, ini ang talento sining slave ni, sang ulipo ni,
ihimuon niya diri sa bata sang hari Okay. o bata sang general na pro slave na siya. Dason ini nga kwanti masaligan niya nakita iya himuon niya nga bantay sang iya bata. Hindi lang kay magbantay, magtudlo pag Okay. Oo. Kag magtudlo pagid sang talento yang nga nami siya mag violin, nami siya maggitara. So i-translate siya na sa bata sang iyang nga amo. Na kag dayon ina siya hindi lang magtudlo, hindi lang mag-transfer, mag-translate ang iyang talento. Tagaan man siya otoridad sa pagdisiplina sina nga bata. So, not necessarily hanuton niyang bata, pero tagaan niya sang 1, 2, 3 ang bata, tagaan niya sang do's and don'ts ang bata. At least magiyahan ang bata hasta nga manginhamtong Kung maging siya. hamtong siya. So, pag-abot na nga ang bata hamtong na, wala na ang paidagugos. Wala na. Wala na. Masiling na ang amo nga, thank you gid ha, salamat, ari imo reward. Hamtong ng bata, siya na ang maghimo sang iya nga kugilingon nga binuhatan, nga buhaton. Hindi na siya dapat amo nito imo buhaton. Hindi na dapat hutikan, hindi na dapat tuturan, hindi na dapat giyahan, hindi na dapat sang hambalanda sa likod nga isang kamot mo sa to, isang kamot mo sa wala na. Because the son has already come to maturity. Ang problema lang naton subong pastor kay may mga tao nga nagatudlo nga hindi na kinahanglan ang Yeah. pedagogos. Na, So, but silingon, pwede nila isiling, hindi ta ka kinahanglan. yeah. So, nagatubo sila sa kabuhi nga wala natudluan. Yeah. Pastor, salamat na. Isa pa yung punto, Pastor. Ang kasuguan, hindi pedagogos itself. Hindi siya mismo. Oh. Ginkabig lang siya as if he is just like pedagogos. But he is not pedagogos itself. The law is not pedagogos itself. Yep. Okay. So ang punto, Pastor Amoni, nga pag-abot ni Kristo, siling ni Pablo, we are considered matured already in the faith. So we don't need the schoolmaster nga maghutik sa atong sala ng imo mo Amoni mo. Wala na. Because we are not anymore minors. Yeah. We are already matured. Yeah. Okay. May isa ko, Pastor, ka ilustrasyon. Iniblang aton mga OFWs. No, nga mga helper naton ato sa Hong Kong, ato sa Singapore. Kalabanan sa ila, ginahimo pedagogos ang ilang nga mga amo. Kaya ti mga professional sila sa Pilipinas mo. Mga maestra na sila, mga nurses na sila halin sa Pilipinas. Okay. Nahan. Ti pag-abot dito nakita sa mga insect nga, uy, ikaw Pilipina. Maestra gali ka, principal gali ka sa una sa imo nga eskwelahan sa Pilipinas. Sige, ining bata ko ihatag ko sa imo ha. Patubuan siya. Ihatag ang tanan nimo nga mga kaadmanra. Tudloy siya English so forth and on. Yes. So naghimo ang bata. Pag tigulang na sa bata, ang ginahimo sa bata, ginahimo siya sa minor pa siya, tungod nga natudluan siya. Pero pag dako na, wala na ang pedagogos, kay nakaibalon siya kung anong buhaton. Na. Sa isa ka pulong sa gingamit ni San Pablo diri, sa dira nga ang mga tao wala pa sa kay Kristo, ang pedagogos o kun ang tutor o kun schoolmaster ara nagaupod sa ila. Pero sa dira nga si Ginoong Hesus ara na. Yeah. Ang schoolmaster hindi na nila hindi na wala na siyang kinahanglan para sa ila. Pero hindi na bot silingon nga wala na siya. Wala na sang plus. Ara gyapon. Yeah. Okay. Ang ginahimo sang minor, ginahimo iya tungod kay ginatudloan siya. Pero sa panahon ni Kristo, nga mature na ang Kristohanon, hindi na siya dapat tudloan kay kabalo na siya. Kag ang iya, Pastor, ang kinalahi, ang diferensya is that ginahimo iya ni because of love. May ari ko, Pastor, nga ilustrasyon kanami nagkasal kani sa religion nga Domingo, Pastor. Si Mrs. Amada, ang asawa sa presidente sa Dr. Amada, presidente sa Sipak, sa asawa sa presidente sa Sipak. Naghatag sang council sa couple. Kanami sa iya nga ginhatag, it is a form of illustration. Siling niya amo ni mga mag-asawa amo ni. May isa ko kay nga istorya. May mag-asawa
ina sila gintudlo-tuglo lang sa ila ginikanan. So nag-asawahay sila pero wala sang gugma. Tapos pangasawa sang bay, pamanas bay, may ara listahan ang bana. Nga amo ni ang buhaton mo, manglaba ka, maluto ka, aga pa, bantayan mo kabataan, manindahan ka, mag-amuni. Oo. Ginahimo sa asawa, pastor. Kaya asawa siya mo. Pero wala sa gugma. Sa panahon nga kapanglaba siya, ginakuso iya ang panapton sa iyang bana. Ganatan aw yang iya bana na ang ginakuso iya. Kuso na may kaugot. Kaugot. Oo. Na. Di gahimo lang sa pastor. Tama kabugat. To make the long story short, napatay ang bana. Kaya hindi bila pastor ang mga batin na ugon nga bana, dali mapatay mo natin sa asawa. To make the long story short, napatay ang asawa ang bana yan, nakapamana sa liwat. Pero sa iya nga pagpamana liwat, pinagi na sa gugma, hindi na gintugpo sa iya mga ginikanan. Amo gyapon na iya ginahimo. Gapanglabas siya, gapamalansa siya, galuto siya, pangugas siya. The same thing. Pero gakanta na siya samtang galaba. Nagasmile na siya all the way samtang galuto. Why? It is because of love. Yeah, exactly. The same thing. So amo man na pastor, sang una ginahimo mo nga pagsunod sa kasuguan is the same thing diri sa panahon ni Kristo. But the difference is that diri by force. Kaya kung hindi ka magsimba, patyon ka. Si Moses. Ang babae ito nga nadakpan sa panglahi, batuhon hasta mapatay. But in the time of Christ, nag-abot na ang kasuguan, ang promise ng Ginoo. We obey not because we are forced, but we obey because we love the individual whom we serve. Sakto na siya, pastor, kay kanami gid magtuman sa isa ka tawo nga kilala kag ginahigugman nimo. So amo na pastor. So mga kauturan, mga Adventista, amo na ang rason nga nagasimba kita sa adlaw ng paway. Gauli kita sa ato ni kapulo. Pero wala na kita naghalad sa mga kanding iti naguba na to yung kumbong. That's really the clear indication nga yung mga ceremonial wala na. But the 10 Commandments is there. Kay amo na pastor ang replika sang kinaiya sang Ginoo. Ang kinaiya sang Ginoo wala katapusan until karon. But aton ginatuman ang kasuguan, wala tagapatay, wala tagapangawat. It is because we love God and we love our fellow men. Correct. Yes. So, magadulong na sa aton sa lesson naton diri sa Thursday nga ang kaangtanan sang kasuguan kag sang mga tumuluo. So muna siya nagagiya sa aton nga kung mangin maayo ang aton nga pagginawi sa atubangan sa Dios nga napun-an sang paghigugma dira sa kay Ginoong Hesus. Yes. So ang balik kita pastor gamay lang sa pedagogos. Nga ang bata sang gamay pa siya ginatudloan siya. Kay may ara kita pastor sa legal term mo. Oo. Kasi mga abogado. Okay. Oo. Ang bata nga minor pa, parang kita napatay ang iya duha ka ginikanan. Siya lang buhi ang bata. Pero legally, hindi pa siya maka-inherit sina ang akon. Pero iya na siya, kay wala man sa iban nga years. Iya na siya. So ang buhaton sina, tagaan siya anay sang sponsor o kon sang manugbantay sa iya. Nga amo ang magagiya sa iya. Pareho man sa kay Joas bala during the time. Okay. Oo, nga si Joas na himo nga hari sang Israel 8 years old pa. Pero ang iya nga tiya, ang iya nga lula, amo ang nagahutik sa iya nga to amo ning buhaton. Pero ang lula hindi makahimo sang tanan except siya. Pero ang bata hindi man makahimo except amo man na sa aton Philippine law. Pero pag-abot na ni Kristo, mature na kita. Okay. We are doing the same thing, but diriya wala na kita yasang katudlo sa aton. It is because we obey God because of love. Kag nag-abot naton ang pagkahamtong sa kay Ginoong Hesus. So, amo na paagawon ko pastor yung mga punto. Amo na nga si Pablo nang siling buang-buang kamo nga mga grasya. Nga ara na kita sa pagkahamtong, mabalik pa kamo sa pagkabata. Oo, nga magpatudlo-tudlo pa kamo sa kasuguan. No. We are matured already and that's it. Mga kauturan kabay pa ang Dios magapakamayo. Pastor may ara pagid kang
nalipatan nga mga punto. Iyang isa ka butang agud nga mahimo naton ang dalan pakadto sa pagtuo kung ang dalan pakadto sa aton nga pagkahamtong dira sa kay Ginoong Hesus amo ang hapiit naton nga pagpakigrelasyon sa Ginoo adlaw-adlaw. Mahimo naton ang tanan nga pagpangalagad sa Ginoo nga malipayon. Mahimo naton ang tanan nga buluhaton sa Ginoo kung kita may ara hapiit nga relasyon sa Dios. Kag mahimo naton ini nga sa aton kalipay. Maabot ang panahon mga utod nga kung nagahimo kita sa mga butang nga malipayon tungod sa gugma naton sa Ginoo, ang Ginoo man magamalipayon sa paghatag sang katumanan, sang kabuusan sang iyang asaad. Saad At kalipay kita sa walay katubtuban. Mga kauturan, again, the same thing. Hindi ginamon siguro nahatag ang tanan, pero at least may mga major nga mga punto kag mga kanami nga mga ideya halin sa aton leksyon nga aton na palinton kag aton na share sa aton mga kauturan. Ang Ginoo lang magapakamayo sa inyo. Aton naman iduko ang aton mga ulo, aton pangabayon si Pastor Galanza. Mahigugmaon namon nga Dios madamo gid nga salamat sa bilidhon nga mga tinion nga kami nakatuon sa imo mga pulong. Kabay Ginoo, ikaw magapadayon sa paghatag sang balang nga espiritu nga magagiya sa amon, nga magatubo kami sa pagkahamtong dira sa kay Kristo Jesus. Agod sa pag-abot sang tion nga ikaw magakari, maangko namon ang padya nga walay katubtuban nga kalipay sa imong ginharian. Pakamaayo ha Ginoo ang amon mga kauturan nga nagasunod sini nga programa kag ang tanan nga nagapakibahin sa kauswagan sini nga buluhaton. Yes. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.